Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate truck. Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga panangga na buntag para mati, region-wide, mga pangalagad kita sa Nabilin. Isa ka oras, 13 minutos. Karon nga daw Webes. Petsa 3.
Sa gihapon nagapabiling kita sa bulan sang Hunyo sa tuig 2021. Webes na mga edisyon sa inyo sining para tuntunan sa kananda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga makorespondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sinimata kadurungan oras sa kagabiyo ng ato sininga patrol to coastal patrol kay na para kanambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato naman niwat kabantayan kag ato naman niwat kahimusuhan amat-amat naman kapag dalom sang kagabiyon anano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the action is. Ara sa action John Diaz nga mag-responder the return of the comeback back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Tahong. Mapagbantay natin sa mga balita update sa national international COVID-19 ginatutukan rin na pang Webes kay edisyon. Builog natin ang puwersa Action Dale Salazar. Opda magita sa atong sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Builog natin ang puwersa ni broadcast engineer Henry Espolgar. Backup diri sa atong nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas. Batang Suay. Sa kinanda ng inyo siragad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Nabilin isa ka oras. 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Atong galing nga piloto, hindi si Action Papang Nixon Tahom, kundi si Action Ninyo Bugina. Pauway gali subong ni Action Papang Nixon hasta pa sa buwas. Balik sa panahon nga mainit ang tiyempo. Apisar nga ang bagyo ti daw ari pa sa aton nga Philippine Area of Responsibility si Bagyo Dante. Ang forecast sa pag-asa kung hindi subong nga gabi base karon sa kagahon magwa na si Bagyo Dante. Pero sili sa pag-asa may tendency na base magbalik si Bagyo Dante sa iya ginagyan. Naka weird no? Kung mo ng forecast sa pag-asa kung hindi karon nga gabi karon sa kagahon magwa si Bagyo Dante. Pero sili sa pag-asa may tendency nga base magbalik sa puwerte no? So may buot ng tawon tana. San paano nagbalik ang mainit-init nga panahon, sila man kay nadlaw ang pag-ulan-ulan kag pag mulumadlos ang hangin may paman nga panagoob pangilat. Ining mga pag-ulan-ulan sa aton diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nakahatag ini sa pagbaha-baha kag halit sa pila ka mga infrastruktura, mga humayan sang aton nga mga kauturan. To the extent nga may kabuhi pa nga ginadaga ang bagyo, no? Kaya na to ang pinakaulihing report nato nga nakuha dito sa Banwasang Hinubaan. Nakasurvive ang asawa sang retired police na naglabay ito mula sa nagahuro-huro nga kari sa tubi ito sa Hinubaan. Nakasurvive ang asawa pero ang bana daw nasa puwan na lang patay.
nagalutaw-lutaw to sa dito, baybayon sang bulwangan, sa banwa sang hinubaan, kaluoy mga retired police, no? Wayagid ma-enjoy ang iya sining retirement. After nga ti napatay siya sa sining bagyo nga si Dante. Iti mga ginasagod man to gali kag mga ginabantayan mga ito ang mag-asawa ni nga duha ka senior citizens. Gamot to nga bisan da huro-huro ng puwersa ka tubig ginasalakay nila kiti way sa mabantay sang duha nila ka mga senior citizen. Iti daw ay gid makaluwas ang bana. Ang asawa nakasurvive pero ang bana way gid makasurvive, no? Kaluluoy man, no? Nangani nga ti election bala sa aton, may perming na sulit-sulit ko. Basta gani may bagyo, panilagid. Ito nagahuro-huro ang puwersa sang tubig nga nagalabay sa mga suba, ta? Kailang lan maghatag kagid sang extra nga paghalo. Para layo sa kinatawag nga disgrasya. Kagabi daw naka-sign off lang kita, may kaso sang stabbing incident to nga naglunta dara sa may isa dara ka lodging house sa barangay Takuling. Ito ay ni magsugtanay sa transaksyon ni ang babae kag lalaki. Ang babae mga 37 anyos mo. Way magsugtanay sa transaksyon. Gusto pa sang lalaki nga mag 2 rounds pa. Ano may kayong babae, hindi na. Way man naguro madala sa ilang transaksyon. I-presume nga transaksyon isa lang. Kay gusto sang lalaki duha. At yung babae, way guro na pasugot Ang tuntugi palagyuhan niya. Worst, ay binuno iya pang babae. Hindi na kinamuti kahoy ito kag nagpaligo to sang dugo ang babae ito nga ginbuno ya. Pinarakan niya ka buno mo, multiple stab wounds to. Binayaan niya lang to sa sulod sang isa ka hulot na sa isa ka lodging house sa barangay Takuling ho. Ito nang aton pang kapulisan sang station number 6 sa papanguna ni Police Major Leo Estopa. Ang lagting investigador gali mo gidong gusisa si Police Staff Sergeant Arnel Deles. Ginuusisa gini kaina ni Police Staff Sergeant Arnel Deles ang ini nga kaso sa stabing incident kagyari ang iya sini nga pangusisa. Bakit sa akong pagpangusisa sa mga takna alas 9, pagkado alas 9 media, ang biktima nga ilinya si Jeddah Abayan, nagalakap niya sa daan isang Gonzaga standard, sakop sang barangay 26, dira sa may James Ham. Nalabyan ini sa suspitado, nagasakay sa particle, nga naga-color itong ang sidecar. Pang nag-registrahan na ini sila na wala nang tukabalo kung paano nisa nakumbinti ng suspitado, ining biktima ang napasakaya sa iya na particle. Until sa muli nga do siguro nagtransaksyon na transaksyon yung natabo, napatugot yung ining biktima nga madalaya sa Takuling Court. So, according dito sa record sang operator sa Takuling Court, nagsunod ini silang naduwa sa room 107 sa mga alas 9:50 sang gabi. Pagka alas 10, ining biktima nanawag sa operator na mapadulong sang kakabotilya nga beer. Tapos muna dito sang alas 10:40 ining suspikado nanawag operator nga mabil out na siya. So pagkatapos ng room pa dito sa room 107 nga ginabrihan ng gate, nakibot ang lalaki ining suspikado nagkakatayin siya mo total nag-andar na ining iya presikon.
So kada Briasan Gate, din bungguan, sinisang sertifikado, kada para makaparagyo. Jadi nagasi sa pang rumboy, mangkot kan sa abaleran, ilang balik sinigiti siya ang mabayad ang upo diyan sa kwarto. So nagbalik ang rumboy dito sa kwarto, pagbalik ng rumboy dito sa kwarto, nanukpok yung ang madugay wala mabuksan pang tao dito sa dulo ng kwarto. Din buksan niya yun, kag nakita niya ang babae nga buta nakadugo. Nagambal na babae, di pa nga bulit di puno sa kanyang upod. So, moto na ginagaw ang rumboy, kadto sa ilang operator, kag nanawag sa amon. Amon na dito pagkabato na mo sa tawag, itinida na direkto kami dito sa area, sa Kapuling Court, kaya nag-conduct ng investigasyon. Hindi nang igo ni sir sa babae ni sir kag kamusta sa subong kanong gingamit nga armas sa pagbuno siya sir. Ang igo ni sa babae, damo ni sa igo sa sabon sa dual stick. Pero ang sitwasyon niya ni subong, okay na ni siya, stable na. Galing ato na sa subong sa COVID room sa regional hospital tungkol kay may nakita ang mga doktor na sintomas niya sa COVID. So, ang gingamit niya sa iyang sa iyang pagbuno, isa ni kadorat niya siguro mga 4.5 inches ang kalabaon nga ginimot ko sa iyan. Amo niya din, para sa sertifikado pagbuno sa iya. So nung lantaw niyo sir, ano gini ang gigamunoan sang away nila kung nantawon ta? Initial niya interview ko dati sa sertifikado, sa nagasabat pa siya sa akon. Pagpamangkot din sa iya kung ano ang gitunaan na nagdabot dito ano sila tabo. So, ang ambal niya, hindi ko na magbayad sa iya ang sertifikado. Ang moto nga daw nag-away sila nga duwa. Kag ba't ko sir doon naghirit, pinay ko ng suspect na isa pa kamo karoon? Posible man siguro, galing kay wala na ko, hindi na ko kapamangkot ka biktima ko dati kay tungod siyang nang punya siguro nga pilas nga nag-hapdi na. So mo ito nga wala na ko ka ano siya, nga din nagdalanan siya sa akong Rescue 117 sa Regional Hospital. Ang suspect sir, wala hindi makilala? Amo kami ginapaluap namon si Bong para sa identity sa suspect kaya ginapanaw namon si Bong mga posibilidad na ginadyan nila at ginakuha namon ang record sa CCTV. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si Police Staff Sergeant Arnel Dilis, ang isa sa mga lagting investigador sa Police Station number 6 sa idalom sang command kag supervision ni Police Major Leo Estopa. So tel man to klase tricycle driver to kay gusto ya pa ya maghirit isa kay mabahay hindi na ya. Ang tuntoy binuno kag binayaan niya. Damo buno to sa babae mo. Ulo gagmay man to supot man. Ang lain pa isa to kay daw nakitaan sa doktor na daw may sintomas sa COVID. Ay nano mga sitwasyon man. Kung sino ka mga driver to sa tricycle to pamati, kapay pa nga karmahon ka. Kapay pa nga tapikan ka sa COVID. May COVID giman tong babae. Lain ang transaksyon kung inistoryahan nyo. Lain niyang buhaton mo siya yan. Kapag kontento, binuno mo pa buka animal ng klase tricycle driver na yun. Sige lang ka ginatry man ni Police Staff Sergeant Deles na makuha ang description ng identity sining suspect. Ang
mga CCTV to sa kwarto sa diin sila dito ng pahuway kag nagpangalipay ang lugar sa diin dito man gin-pick up ang babae sakay sa tricycle amo na karon ang ginausoy ni Police Staff Sergeant Arnel Deles sa iya sini nga investigasyon. Kabay pa nga matagaan man niya justisya ang natabo sa GRO nga pinarakan kabuno sang lalaki matapos wala magsugtaray sa transaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ato nga interview sa kay Police Staff Sergeant Arnel Deles ginadulong sa Kalawa sa Santon Plaza ba capsule anti-tumor, anti-cancer, makabuligid Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. ang gabi dira kagbay na pamonitor dira sa Lorenzo D. Saico District Hospital, Kabangkalan City. Nagapamati na si Anthony Jones Habilio Siblano. Araman si Madam Buding Gatinao. Kapamati man diri sa inyo palatuntunan. Ang aton man nga mga suki nga tagparamati dira sa sa Barangay Salvacion Morsia. Happy listening dira sa pamilya Marshall. Alin ina kay Eljan Marshall ang panamyawa. Kay former Barangay Kapitan Elmo Olivar and family.
monitor si former Barangay Kapitan Elmo Olivaro sang Barangay Pahanukoy. Kamusta si Madam Lorena, ang mga kids da, ang akon ihado ko do may buot gid. Kabalo gid magpangga sa lulo kag lula. Dara sa Barangay Salvacion Morsia, araman giri si Eljan Marcialoga, monitor man sa ato, no? Salamat kita sa imo. Dara sa may Qatar, ginatamyay lang ang pamilya niya sa barangay dini Bakong. Maaw Bago City, lina kay Hekta Baltar Galapina sang Qatar. Pamilya Hilado dira sa Barangay Alihis, natamya kamo ni Daday Hilado. Salamat gid sa inyo dira nga paurok-urok pamati, ano? Si Nanet Balinsoy Lopasi, ginatamya lang sa San Enrique ang pamilya Balinsoy Lopasi Buena Flor kag Jaime, ha? Paurok-urok sila, no? Dara sa kay John Biatin Sivalios, ara ko no sa post niya while on duty, no? Ga monitor gid sa atong sininga programa. Salamat gid kay John Biatin Sivalios, security guard Grunay. Kami lang si nanay ako no, hello lang. Alin kay Norby Bautista Susan. Ami Rivera, mayong gabi gid kay Michael Dichosa. Pa-check sang attendance lang wa. Si Bernie Villacana and family, mga relatives sa Binalbagan, ginatamya lang kamo dira ni Ligaya Abito. Jocelyn Libuon Dispo, may gabi gid, ha. Kay Jeff Magtubo Hamantok, Sparkly. Ayong gabi gid kay Pelton Lipora, ha. Check attendance lang siya wa. Sa kay Ray Jan Tan Villalun, dara sa Barangay Purisima, Manapla. Kami lang si Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique. Ibo ni Butser sang Germany na naman ito na tumuko man. Hindi ko na action GM, hindi ko na tumuko. Si Ibo ni Butser sang Germany, dapat check attendance lang. Ay, iban ka naman kay check tayo sa Action Jan Diaz sa Patrol 2. Check tabi paglibot-libot niya karon nga gabi. Balik niya sila pagpalagad sa Webes Edisyon. Ang report ni Action Jan Diaz, ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Jan Diaz sa Patrol 2. John, may gabi. Gawin na po ulit kay Gab ina, kay Gab Joy. Oy, katadalan ka ron, madugas. May gabi Action Direct, may gabi sa tuturan ka mga ka-action. It's nice to be back. Do lawig man ba no? Nga mga tinion nga dola kita rabatian sa kay ngayon. Mo ka ba inginan? Lawig ba bakasyon mo? Kabalik eh. Lawig ba bakasyon mo siling ko? Gani. Kapon naman, kabalik ako kapon, no? Ha? Kapon, nakabalik ako. Nakabalik ka na sa din? Dari, nakareport kay kada makagapon, nagaling na bakasyon, no? Oo. Kita gali doon, wala nakahiribati ay. Oo. Libot-libot kami dari, nga gaw di sa iban, may mabakal pa da, may bukas pa di binaligyan, mga casing, mga chinelas, may mga bukas pa dari, no? Pero ang kabaligyan dari ready to wear kung RPW, ang mga mayo, mga shorts, sarado na sila. Why na nagapanira na dari sa may downtown area. Hingagaw iban, kung mayara dara nga wala casing sa cellphone, mayari dito bangan sa San Sebastian Cathedral, may nagabo na baligya, pasubong nga gabi. Pwede ka mo kapili kung binabahit, mayari dari Hello Kitty. No? Kung mo naman nga do superhero ka, may Superman man. Ay, gali? Kung gusto mo babahi man, at yung mayari man design ka nila, depende si mo trip design na isang casing, Action Eric. Damo subong daan pakulo, no? Kung gusto mo tunga-tunga gapon, at tunga man nga casing pakulo. Sadra?
ka kung gusto mo tinaw, kaya naman very transparent. Okay. Damo Pili ka lang. nida. Oo, kaya barato, so itong sino, tinotsinta, domo mo ni Piswana, hindi isang kiprigya nila mong dotogotsinta ni Subonga. Galing kay depende man na, kay Tikisadyo, pero man niya may nagkakinanglan, isang chasing. Ang importante, ang basura ginahakot. Kayo, ang IPM, ari kasi gihakot. Pero basura sa downtown, doon ka tinumpok na pundo, ay pato na sugudan, kag wala pato na pang-usoy o kunakot, aksonere ka, ato na mismo nga mga garbage collector. Basi, dugay-dugay pa na, manilo pa na daguro, may magparpor pa na ilihig. Kag hakoto na nila sa diligid lamang madugay. Pwerte mato ang Lunes, Martes, Merkulis, kung tatlo gito rin kabilita, patong gabi, damogid mga cases, shooting Lunes, Martes. Kapag Merkulis, kagapon, lain to nga shooting. Galing kaya dito tayo, puno. Gani, man ti daw, kabay pa ni gabi, way lang, no? Tawhay lang. Away na, karoon niya daw ang bal nila, paway ka mo. Hindi na, kaya ito hindi na kaginawang iba na. Kasi pawalis lang na, karoon ng tapos night patrol. Oo. Tapos night patrol, hindi na ka mo magdugang. Kaya ang pulis na ton, daw ang ilang ulo. Ang bala daw, hindi na niya mo ako, daw hindi na ninsakto ako. Gapon tuloy nang ita pa sa, ano niyang nabitbit niya sa itong adalan, gapang ita niya, gamo yaman? Sino? Umaya pa ita niya, gamo, so may, Gonzaga, ha? May bitbit siya, Baratilia, ngayaw, Basi kung gusto sa sipiton ka, pulis pa to sa Silva. Ambot, gaulat ni Goro nga makalibot lang patrol, may bitbit sa 2x2 tayo, no? Sa 2x2, alas ng adalan, ginapangwari, kaya mga masugatais dalan. Ay? Hindi niya kakto patututunto na ginayaya, pero kumadakpan ni Karon ka pulis karon, nang iyan ni Karon patututunto karon. Hindi na buang? Sulod gini sa prisuan mong, bitbit sa doa kabilog, Hindi na buang? Ay, hindi man ibuang, gawa-uban, hubog Goro. Hubog. Lamaoy maaoy kay mo nga kakatulog ng iba, manong curfew ng daan, Gani? Ari di siya sa may Gonzaga, do kay bago mo kuno kiliwat sa kita, may nagamawa mo niya, ko sa mga bulubukid-bukid lang nimong. Dili mi ari man dili, buro bit ng Baratiya diri, do 2x2. Kag mo ni ginakabutan sa dala na biagro isog na sign, alikar do sugatan sa imbes ng bitbit 2x2 lain ng bitbit. Ati sugatan ay ginagaron niya duwa. Nakakon na hubog, ibutang sa tiyan, wag sa utak. Kay kung sa utak, basi maglutak. Ang natamo black gabi, sining nga gabi, may kurente ito nga daano, bogman. Ate, drive motorsiklo, bla. Kabalo hindi ka kasarang, inom ka, mag-drive mo dito, pilak. Pilason, hindi tulapit na sa may barangay Estefania na sa area. Drato bangan lasang iya na daguro ka Seneco nga substation, no? Along lapit sa may Burgos Extension inasa. At dito ka plak sa nga gabi. Okay. Hubog mo. Huwag mo na kontrata naman isa. Wala mo na ganyan na mga mo pa dalagan, dire-diretso ka, karasig pa sa iyong mga biyahe, dugay-dugay itong pilaka, tinaya mo totoo, ginatawag ang disgrasya. Kaya tiin mo na yan tala, ubog inom-inom ka, kabalo ka, mag-drive ka motorsiklo. Gani. Mahigop-higop ikaw, dra. Mayroon ako nagasunod sakay ka lang, hindi ikaw nagabiyahe, at ayos gini na, no? Kaya para hindi ikaw ang madakpan o kung hindi ikaw madisgrasya sa dalanon. Amo ni oras do kalinong akay sa bagay Webes, buwas man ni Bandri Maranda di, mag Friday night na, buwas man sila mamatamat. Ginsek ko ito kaginabla mga radingaw sa Daris Bacolod. Ang ba nila sir doon nagjutay, subong adlawaw. Ang ba ko hindi magjutay, mga hindi madudlas na tabo ito gabi. Basi ko nadlog na sila buno man sila dason blaw. Gani. Basi ko masugata, kasi ko bumalik naman sa Black Road, karat ko sa kagaw daw. Gani. Ano itong iyo, pisot, itong mangita pa sa ikaduaw? Mangita pa duwa, ikaduwa, ito kayo hindi ng babae. Amo na problema, kay nakabuno ka na isa. Dugangan pa isa. Abalya, mangayo ka pa isa. Ito kayong transaksyon, isa lang. Ay, transaksyon isa lang. Dapat yung transaksyon na mo na sundon. Ti guro na may alman sa, ti siya, isa pagid base, si babae niya, ano ka ba ni mo nga, ato yung istorya, isa lang. Isa lang storya, dugang pagid. Gani, ti guro na init siya, kay bitin siya, ti pinarakan niya bunot ang babae ito Ari, mani mo matsaga mo, mang inasal nga limited. Ni man, mga.
Pag siya kaluoy sa babae, ito nga yung bayran, binunuoy pa. Amo na mo rin sunod-sunod tutok ya. Tamba mo, nakabuno ka na una, nagayo sa luwat. Hindi ka pasagot, ari-ari matutuod nga buno ang iyong Nga kayo nakapangayo sa buli ito sa rumboy, kung may kuro ba, siya pasapuan man ito sa... Gani, no? Kita ko itong dugo, ito nga nagalakta to sa may kusino, sa may ano to, CR. Oo. Adigto, gito sa makuluoy man ang babae ito. Hindi na niya, nagot pa, idor na ginuguro ng laki, ha? Gani man. Amakon mo nga mahampang ka na, mampangan mo pag-line-line ni mo, ya? Nagsaka karong panulay sa ulo ya, kag inabot ka manyak kay grubla. Oo, kung nakilala ko pa, ang pangampang lang, wala lang gabla sa risuanay. Oo, wala hulampang na, wala Malaysia. Wala lang Malaysia, hampang lang. Kung kaya, atihanot. Hanot Was-was ko numay ko, wala na tiyariya lang. Galing kaya, ito hindi kiguro-guro magkanta, ba si Doid Laubla? Wala kaya sila kaya ginadiyaman to ni Diles ka makwatong yaba kwan, identity Oo, sa bagay. Alam mo sa Beles ang Station 6, no? Oo. At yung huling nga ma-identify, kaya ginali ito lang, hindi man nagurumay mo, hindi ito makilala sa babae. Ay, hindi ito klala. Ay, hindi kilala? Hindi gin-kwadya lang to gin transaction to saya. Transaction. Nagali, ano to yan, pangampang, lagi ito matutuod, Dani. Transaction plus pagkikaroon, dabla, sa manabayaman na pirmi nga lugar, dabla. Ang mga ulo-alsalsa? Oo. Mga damsa, waso, mangkot na damsa to, waso. Dansa kung wasa to, ha? Gani, basta yung laki ito lang, bali, hari kay lubos-luboson, tanay, hanot! Wala na, guro. Wala na, guro, pero sama, kumutong ang gabi, nga dahil alas 10 na to? Wala na, guro, kagaman ito nga ito sa... Gani, tiyan mo doon bala, guro, hindi na. Doon naman, Gani. Kay aton nga, suyanay nga duwa, isa lang, Ikaw, imo ya, makuha ka ganda, imo ya nga previous, hindi niya buy one, take one. Ay, kung buy one, take one, pwede pa isa, ginagiti, hindi naman ni pwede. Kay, wala nabot, kay wala ni discount. Hindi man niya unlimited. Kung na limited, guro, so sarang-sarang pa. Galing kiti bayad, di mo solo lang. Kumbaga sa pagkaon, one piece ka lang. Hindi ka pwede ka 2 piece. Mo. Kaya kung mag-2-piece ka ba, siya mag-asga, di mo tutun. Balday. Ala, ito simptomas COVID, may nulsos sa mong. Sabay pa nga matalatan sa COVID. Gani, ang balitas na, naman ako nga sa palaran nga, mampang nagid ko, malat na po COVID ba? Oo. Di tipikin na nga halos ka ito mong. Kung gitulong ito tanay politak to, kaya gito na problema mong, hindi pa sa mga kulbaan sa bunga gabi, dahil ito ka katulog na, kaya maglingin tuloy yan, bali na, ano maning office record man? Ano maning ako, ni ginatawag nga kapalaran. Di ba makanta na, di ba, no? Ang mga babae na galing, ang kanta, sila nga mga Freddy Aguilar, Rusong, Balakson, Nerika. Gatingwa man to si Davis, ka masulbar. Oo, hayaan natin niya sa ating kapulisan. Hayaan natin niya sa ating kapulisan. Tonight, ang mga dalag ko, ang mga salakyan, rin na nagasinumbali sa dalan, kaya pwede na ni sila kalabay. So, isimpo na ni nila. Nga, nakamotob-tob nga wala pa trakban. Kaya nga, ito nga bitaw, nagalibot yan. Ang pasining oras, sorte. Si Police Major Kulanag may ginasahin kapon nga mga pang-graveyard ni Goro, gabantay sa mga mayor nga dala noon. Karoon gabi, rin na kami kinalabot sa may ano, sa may bangga mitala. Okay. Jutay naman sa lakyan, kinabanan, hindi madag ko mga salakyan, kargado sa tubo, kagiban, property katag-as ng tubo, dapat hindi nga doon tayo ipagpatamaan mo. Kaya nalimaw ka laptabis dalan lang tubo, discuss naman. May na nakon may nakabutangin nga canvas cover, kaya para wala sa may madagdag na tubo sa dalanon. Kaya kung may madagdag, ipausang, ginasa nag-drive sa truck. Kaya ito yung delikado na para sa mga motorsiklo, no? May magura, no? Action na Eric. Karoon gabi, anyway, siya mo na, malbulbog na ang panyempo sa palibot pang surad, daw lagid man di patimaan siyang pag-ulan. Karoon nga kagabihon, mga ka-aksyon. No, ang palibot ng surad, o pali magtayo yun itubtob sa kagabihon, tubtob, magkagahon, tubtob, buwas nga daw. Kay Lunes, Martes, Merkules, daw ginadagsa ang aton kapulisan sa problema sa mga krimen. Baw, sadya mandigaling, may mandigaling bulubanding-banding sa may bangga metal. Area ni Police Captain Elmer Bonilla, narimadriya. Anyway, hindi mo na ginimapunggal, basta galing ekonomiya, nag-ingagaw man, may ara ganyan umiinom. Iyan na natin, importante na sunod lang ang mga health protocol.
ang tanan nga mga ginamando sa gobyerno aksyon, Eric. Mga litson manok, baligya, musta ka madrabo, bukas pa? O bukas pang ibang drio sa may bangga, may talba, sa binigay ikaw pa na pangita sa ludanon. Pwede pa sila kay ngagaw, pwede ba ka makaal, kaya may mga available pa rin ng mga baligya, mga litson manok, kagliyampo, sa kasarangan, nga preso, dogen tursoma. Ano na kasi madekaroon ang detalye sang balita ang bypass operation lang aging kasa sang station number 3 kay nagdamang sang udto. Dito naman sila naglusob liwatong sitio Sibukaw, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Ang detalye sila sa tumang paborito report, mga kaaksyon, pero sa tudamatag para may tandaan ngay sa kumarason kapugang sa banapian sa tunlawas sa mga sa tunman. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Jan Diaz sa Theriabet Live Report sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa Aksyon Jan Diaz sa dugang niya sa mga aksyon balita sa balik niya sa nga pagpangalagad. Ang report ginabatian bago naging ginadulong sa Isakalawan sang D3 Bayo ang pinakabago garantisado kang epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Ang report man ni Aksyon Jan Diaz ginadulong sa Isakalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes upod sa ilikalidad nga mga medical doctors kadto ilang pamasari Daranakson GA Esteban Building para ng opisina sa Life Extension Clinic. Mismo dira sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat mapatiyag nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dira, damo sa balatian nga mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus. Nasa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radyo! Kinatay matanandra si Jenny Oseser sa Hong Kong. Tirisita Urita Kahuraw dira may gabigid. Bao si Ben Badso Dua karong nek palang kuno ang ilang sumsuman ginataan nga ibid kampyon. Importante ang inom sa tiyan ayaw lang sa ulo. Kay Barbie Sentida, ara siya sa Pangpangawa. Ami Rivera, happy birthday to my mother, Amparo Ligarde. Naga sa ulog sang ika-80
nga birthday. Halin kay Annabel Garcia, Franklin na bibidor dira, tamay lang ni si Lula ya Jocelyn Gonzaga. Uy, kay Idol Oliver Salas da, may gabi hidla mo ta kay Toto Oliver Salas ma. Bago na siya nagtuhaw ho. Nabanhaw si Toto Oliver Salas sa program taba. So mahuya mataba. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, may gabi igid. Sa Panokoy ara si Jose Maria Novero. Sa pamilya Abapoda, Sinya Rosa, pamilya Guadalupe, pamilya Valderrama, Barayuga, kamunito sa barangay Panokoy da, no? Salamat kay dira sa inyo sininga pagpaurok-urok. Tami ako dira si B-Boy Villasora, Vanessa Mayo, Alex Montesa, Milili Oligo, Noel Amar, Jonathan Villa, Michael John Sison, EFC President Dennis Ricardo o Richard Tivo Roma. Sa pamilya ko dira sa Barangay Pandanon, DSB, alin kay Jinky Jalagdon ang Panamya. Maninoy maikay maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, mayong gabi dira sa inyo, no? Si Engineer Arthur Normandy dira sa Takuli, kag Biloy pamilya ka paurok-urok ito Sakay kwanda sakay sino ni kay Daday, ano pwede doon Daday naman? Daday Hilado. Daday Hilado da may gabi gid kay Maninay Cynthia. Moth dira sa Rosario Heights kay Kaloy kag kay Kaloy dira kay may bibidor da pa urok-urok gid, no? Si katendans lang si Alexis Torrio. Kami ayun na pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Halin na kay Alexis Torres sang UK. Sa Sumaga, monitor kita pamilya Hamilano. Amuman sa Bago, halin na kay Harry Quinosa Hamilano. Ayos! Kay Vicente Semiliano ang kampanida monitor gisa ato na, no? I-check pa report ni Action Roger Gutib. Standby sa report ni Action na Percival Villamor, ha? Kaya unahon to si Action Roger Gutib sa natipo niya sini nga mga report dito sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, may kami sa tamang aksyon sa atol si Action Eric, mga malita man diri sa may syudad sa Cadiz, kag norte ka sa probinsya sa Negros Occidental. Medyo mataway kag maya panahon Action Eric namon diri. Very good. Salamat. Balik ko ng iban daw kasi alas 9 na ang Corpio. Oo. Dahil may gipapanaog man nga bago nga cheese border si Mayor sa mga Baligis Calante kasi sunod man sa aton sila nga probinsya. Di daw wala na nagadali-dali. Kasi balang gumaglasok sa murag siya. Doon ka itip kitama sa guras sa Action Eric. Pero sekon ang polis pa nga pa ang amon tadi mga kapulisan sa Yapon pagkalas 8 mga taglaya warning sa Yapon nga tikinaglan mga matamat na kaya kung wala na gimanya sa nga kung nalano pa nga mga importante reportaron ka importante sa gwa dapat nagpauli na hindi na magsigit na ka tiner sa gwa na way malang siyang kung nalano nga mga importante Blacksonerek Timayaman kaya wala nagdugan ang sa Cadiz? Ate, subong nga liga, matamat buhin. Ate, very good. Actually, itong naliga, itong ngakon nga isa ka na, kundi game swab naman. Oo. Sa ilang nga opisina, may nagpositive naman, kag nagbantong ilang nga pinaka-boss kidla, nga mag-mass swab testing. So, sa sobra sila 50 sa isa ka departamento. Okay. Ang nagpositive, anong gito. Sus. Pero tayo babi man, tayo nagligan nga daw ang naka-recover naman. Daw 17 Action Eric Kalilog. So, nagdubo-nubo nga mo dili nga kaso.
sa siyudad sa Cadiz Action Directa. Mhm. Now, sa pila naton ka mga balita, si Kera Toto Blatter kay na. So, may atuto ginihor, ginarrestar sa mga tapos sa kapulisan kay ginresponderan na Police Master Sergeant Jimmy Haro at Corporal Vincent Tofino upon the Patrol Gargar ang isa ka reklamo man niya, pero daw pinamilya mo lang. Tao ni may request pasilan i-grota may 19 anyos sa gidad San Don Salvador dos sa barangay Silampaan kita sa Cadiz Rosaya kaya sininga utod Okay. naga-crear sa kalaman skandal ini si Filomeno Sigubia nga agder sa Filomeno Pasilan di Sigubia ngati agder sa influensya sa makalubog ni Limnon kag nag-crear ang alarm skandal nag-wild sa lugar kag nagpangguba ng sinerek sang mga kunano man ang mga takpan niya, mga jealousy sila balay. Ginapangguba ya, ginapangwasak ya, muna nga gintawgan sa pulis kaya kaina. At tilaw gitsa sa mayo-mayo. Okay, balikan ta si Action na Roger Gutib kay nautod Action Henry. Ang yasin nga Action Roger ka pa? Jer? Okay, nautod din yan Action Roger Gutib. May gabi dira kay Kwan kay kumpare ta Ryan Borja, kay kumare ta Hassel Borja kag kabataan dira sa may sumag, no? Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, may gabi gid. Ginatamyaw lang ni Vanessa Mayo si Titoya sa Jansa, no? Si Titoya Nards Herrera hanina kay Vanessa Mayo sang Minnesota. Balikan ta ang signal, away na. Ang signal ni Action Roger Gutib kay na utod siya kadali, no? Balikan ta siya signal kag report. May makati ang Cadiz daw nagkulukulpa ng kaso sang COVID-19 kag daw nagamay-gamay ang iya sininga sitwasyon, no? May gabi dira kay Inday Emily Mercado, may si Inday Emily Mercado ho, no? Emily Mercado panamyaw gid siya sa mga taga barangay Panokoy, especialmente sa mga kaupdanan niya nga BHW. Emily Mercado, may gabi dira sa imo, no? Sandalaga ti Salabas isa, no? Action Roger na ka na? Yes, Action Director mo na ginakop inisya kaya ginapayag manig lamang to sa Cadiz City Emergency Clinic para nga inisya mapahialom sa fiscal examination. Pinagpaway-way na sa bayan sa Cadiz City Penty Custodial Facility at for keeping mo lang niya. Sa pila na to ka mga nakuha pa itong blatter entry, may isa ka persona nga nagpa-record man kay siling nga cellphone sa Rosaya, posible na nawigit o kung base kung sila niya. Ay? Ano tabo sa signal ni Arana? Jer? Ligo pa liwat Action Roger Gutib ko doon nag-off and on ang imo sini nga kwan nga signal da, no? Kasi kung adjust kada kadali kay daw medyo nag-off and on ang imo sini nga signal, no? Sa mga miyembro gali sa Operation Tulong Task Force group ng mga taxi driver ga-monitor gid sila sa ato sini nga pangalagad. Salamat kita sa inyo nga pagbuylog kada gabi diri sa inyo nga palatuntunan, no? Salamat kid sa inyo nga wala untat nga pamati sa aton sini nga pangalagad. Action Radio Philippines Standard Time alas 10 sa 36 na. Balikan taliwat ang ang signal ni Action Roger Gutib ngendo utod ang ang signal ni Action Roger Gutib, no? I-check taliwat ang yasining signal, no? Parang hindi kakita Action Henry ari akong ti para hula maho kido basta di kakita bla kido ginawa mo ka lantaw sang numero sang cellphone, no? I-check taliwat si Action si
isulat bala ta sa kondisyon action and dribla sa aton nga bulletin board ang iyang number ni action kuano Roger Guti para nga hindi ka mabudlayan, no? Action Radio Philippines Standard Time alas 10:37 na sa aton sini nga pangalagad, no? Medyo may gamay nga kuana difficulties ang signal na Action Roger Guti. No, sa mga kapulisan aton nga nagamonitor galit dira sa ila sini nga patrol car, salamat gid, no, sa inyo nga pag support kag wala untat nga pag pamati diri every time nga naga patigayon sang police visibility patrol, no. Action Roger, please come back. Yes, Action Director mo ang pagparecord ni Jerry Lagao, Buena Vista, 43 años seguidan sa iya sa Mainsang Senda Dominga sa Barangay Karawaan, nagsakay sa tricycle kag gaduda siya kung bala ginawigit kidman o kung in sistema kag sa bulsa yung mga cellphone bla. Dining Oppo nga E15 ang yan nilang call to action na lang palihog man siya nga tibasi kung sila makapudyot kung mabalik man sa iya yung cellphone o kung ang SIM card yung pati importante katama suno sa iya action ereka. Now sa pila na ton ka mga balita action erekin custody gid gali to sa bit gali sa highway patrol group atong gindakop bala diri sa may Banwa sa Tubuso nga taga kay abi ko kay taga tabutan man to Bacolod non ato. Pero ang report suno pa sa kay Police Captain Paul Kenneth Magan nga ang amo nga persona gidala ini sang highway patrol group kasi ang kaso sa to karnaping action erect ang kaso. So pagdakop sini ining si Roland Patrata iagsoy 36 anyos sigidad kag dira sa Punta Cruz sa Barangay Poblasyon Tubuso gin pakigangutan aton si Police Captain Paul Kenneth Magan tungod suno sa report nga ini ang may kaso nga karaping pero gali ang kaso nga ini dito ini sa dira ina sa siyudad sa Bacolod yung kaso sa Nereka kag ang nag-operate ini ang Regional Highway Patrol Group sa Region 6 sa idalom ni Police Colonel Winston Bibilin kag ni ang CIDG sa Negros nga si Police Master Sergeant Arlan De Pedro. Okay. Ang warrant of arrest issue ini sa RTC Branch 53 sa may siyudad sa Bacolod kag nakapit sa April 22, 2021 ang nagperma sini si Honorable Swilin T. Lowell Julingan ang presiding judge kaga 300,000 pesos sa piyansa sa sini ang violation o ng kaso is Republic Act 10883 Anti-Carnapping Act of 2016. So sunod sa i-verify natin sa kay police Captain Paul Kenneth Magan kung bala ini siya ini bala nga persona dira sa Tubuso ti ang tayan niya siningati taga sa Iban. Pakitig sir nga nadakpan. Okay, nadakpan sir ara lang sa custody ng HPG natin sir. Bali nadakpan din sir sa carnapping sir nga kaso sir. Saan doon nagpanago sir sa Tubusong area? Actually sa taga-dre sir, pero nag-ano siya sir, voluntary surrender sir. Sa katapot natin niya pulis sir, para at least hindi na mabuhinan na yung salat sir. Ano siya sir. So, sunod siya nga nag-voluntary surrender ini. Pero ang kaso dira sa siyudad sa Bacolod. Ang kaso sa Bacolod, lakon basta ang nag-operate actionary kamo nimo ang regional ang sa Baisa region sang HPG kag ang CIDG da sa Negros
amo ang nag-operate sa sining may kaso nga karnaping kagindala gilayon dira man sa siyudad sa Bacolod matapos ginbooking lang diri sa may Banwa Sang Tubuso. Di matulog ka way action rin ang palibot sa Northern Negros so lagid man sa mga dragko nga mga insidente sa karon kabay pa nga mangitayoyon lang. Kabay pa. Ang siyudad sing Escalante panahin may ila sining police visibility patrol amo man ang siyudad sang Sagay. Tiyari naman di si Police Lieutenant Colonel Albert Sia. Ang atog siya nga amigo nga Puerte Kapisan gina. Sa pamati gitsubong sa Action Night Patrol. Ginatamyaw naman nagali ang spokesperson sang po walang deputy spokesperson nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. Okay, sila nga pamati man sa kuno ko mag-atag man ta report actionary ka. Okay. Salamat gina kay may rata tagpalamati nga mga spokesperson bala. Di mo na basta-basta mo, basta magamuna. So, ginatamyaw naman si Campadali Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz di man ni basta-basta ning duha ni. Diya mga mayo man yung mga tao. Kag ginatamyaw naman kay nagapamastigid si Ma'am Judy Delmo kasi Ma'am Mercy Flores to sa Hong Kong. Kag ang aton amigo kag kumpare mo kay kumpare mo Philip Alonsagay sa Tokyo, Japan Action Erika. Sama na nga ito matulong nga rin ko na may si Toto Albic po inulan pa mati maglisubong may yung gabi man Toto Albic sa Action Night Patrol way ginayaga kadula ara gina termi Action Erika. Sa direkta diri sa may norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon na Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. Ang balita ni Aksyon Roger Gotib ginaduloong naman sa inyo sa Kalawan sa Mighty. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing. Aksyon Parsival Bilamor, line number 2 sa report. Aksyon Parsival, mayang gabi, please come in. Mayong gabi, aksyonerik kag sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol nga nagamonitor sa gihapon aksyonerik no. Ang Lakaluta Police Station no, malinom kag matawhay labi na gid diri ang aton nga local government. Wala man sa mga daragko nga mga insidente labi na gid sa mga COVID-19. So padayon sa gihapon ang aton nga local government, labi na gid ang aton nga mga kapulisan sa pag-monitor sa COVID-19 no. Ang aton nga local government sa pagpamuno ni Honorable Dr. Rex Salandoon, City Mayor sa siyudad sa Carlota, so nagapahanumdom sa gihapon sang protocol action Eric sang COVID-19.
So nagliso kita pakadto iya sa Banwa sang San Enrique. Nabtan aton dito si Major Renante Salgado. So kandak sila sang Zoom conference sang aton direktor sang aton kapulisan. So Zoom conference sila kag aton ginpro pamangkot naman break sa na isang gamay kag na pamangkot naton regarding sa ilang lakat sang peace and order sa Banwa sang San Enrique. So ang sang Banwa San Enrique suno sa kay Police Major Renante malinong kag matawhay kag sa gihapon naga-monitor sila sang mga kriminalidad nga nagaluntad sa Banwa sang San Enrique. So ang aton nga mga kapulisan iyaman nga gin-designate kag monitor adlaw-adlaw ilabi na gid sa oras sang kagabiyon sa pagbantay man sang oras sang curfew hours action Eric. Susunod sa kay Major Renante Salgado ang peace and order maayo man kay ang aton nga mga pumuluyo dira sa Banwa sang San Enrique nagasunod kag tuman man sang protocol sang aton nga LGU dira sa Banwa sang San Enrique. So ang hindi sila mabudlayan sa pagpanumdum kag pahibalo sa tagsa ka pumuluyo kay alos tanan action Eric nga nagagwa sa tagsa nila kapuluyan naga face mask kag naga proper hygiene man labi gid sini sang COVID-19. So nagrikta kita sa Banwa sang Valladolid nagpaistorya man kita dito. So wala na to nabot si Major Wilfredo Binuman nga naga-Zoom conference man dito sa iya opisina. So ang istorya naton ang pila ka mga police personnel regarding man sa lakat man sa peace and order. So malinong kag mataway ang Banwa sang Valladolid. So nagakalipay ang aton nga mga kapulisan sa gihapon kapadayon sila sang ilang community pantry o kon barangayanihan. So nagapasalamat sila sang mga nagadunar sang mga in-kind agud na nga ipanghatag man sa aton nga mga pumuluyo dira sa nasukupan sang Banwa sang Valladolid. So padayon ang aton nga pag-monitor sa mga kapulisan kag labi na gid kahapon action Eric. So nagapasalamat man ang mga mayor kag ang kapulisan nga wala man sang dalagko nga insidente nga nagluntad sa pag-abot sang bagyo nga Danpi action Eric. So malipayon kag nagapasalamat sila sa dako nga sa Ginoo nga sa diin nga wala man sang dalagko nga mga hitabo sang kahapon nga adlaw sa diin nga bagyo ang nagsulod sa aton nga pungsod action Eric. So sa gihapon padayon man ang aton nga pagbantay kag paglibot-libot diri sa aton area of responsibility action Eric. Amoy ni ang aton nga mga nakuha nga information gikan diri sa aton namtangan. Mayong gabi lang sa Honorable Kapitan Chadperia kag Gawad Jofred sa Panta sang Barangay Robles, La Castellana. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na Percival Villamor sa report live gikan dira sa may Central Negros. May gabi dira sa may taga Mambulak Silay, Kagawad Timay kag Monet Lobaton. Alin kay Milili Uligos ang kuana, Barangay Tangob ang panamyaw no. Pirisining man kay Anthony Rodriguez and family, alin kay Valencia Kenneth ang pagpanamyaw nga nagapaurok-urok pa pamati diri sa inyo para tuntun. Again sa kay Emily sa Labas Mercado and Kids dira sa Panokoy Bugtaw pasinta Emilio pisan-pisan ba
Gapulaw pa, pagkaga duty pa sa barangay. Ay, perte. Tani sa mga mapisan nga BHW sang pahanukoy sinday Emily sa Labas Mercado. When we come back, balik ang report sa Patrol 2 with Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This music. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansay ang mga kahintangan.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat mulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa aton nga pagpangalaga, this time balikan ang aton sa nga Patrol 2, balikan sa Aksyon Jan Diaz. Sa isa balik ka report, final report sa aton sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Jan Diaz, sa balik ka report, final report, Jan, please come back. Arestado aksyonar kang tatag mga persona sa ginkasan nga bypass operation sa kapulisan sa police station number 3 kay nagilaman sang hapon sa Purok Paraiso, Sitio Sibukao, Barangay Banago, Sulad sa Bacolod. Ang subject sang operasyon ang nadakpan man sa kapulisan kay na siyang ginkilala kay Debbie Sanchez, 27 anyos, residente sa amuman nga lugar. Naaktuhan man sa area mismo sang bypass operation nga nagaupot sa illegal nga droga sa Lucky Joe Trasmil, 25 anyos, Lunsay resident kag hining si Kiriko Momandre, 43 anyos, sang First Farmer Made Corporation sa sulad man sang Talisay. So diri ka Police Major Richard Parito, ang station commander sa police station number 3, naglabot sa kabulang nila nga monitoring batag diri kay Sanchez antes pa man sa nadakpan kaina sa bypass operation. Na-recover sa bypass operation aksyonarik ang 5 ka mga plastic sachet sang illegal nga droga nga nagabugat na sobra 2 ka gramos kag may estimated market value nga nagadagat naman sa masobra 16,000 pesos. Karonin tatlo ka mga persona ang preso sa custodial facility sa station number 3 kag natanala pa sa kansa nagkakaigo nga panumbungon. Sa bypass operation, Pakakuntin naman si Sardina BP Sanchez, no?
Sa kabatian, si Police Major Richard Marito, ang Station Commander sa Station 3. Iagin na klaro nga ining lugar mismo ko sa ringging kasang bypass operation ang ginakabi nga drug den bago din ang lugar nga ginasuyupan masami sa mga drug personality dira mismo sa lugar. Sa karon gina-validate diri sa kapulisan ang report nga isa kadako nga drug personality nga naga-supply sa illegal nga droga dira sa area sa Barangay Banago. Kaya kung ang pag-monitor diri sa kapulisan, ila diri na ibaluan nga gurugagmay na gid man lang tani nga nagaduso sa illegal nga droga, galing kay miara lang gid sa naga-supply action Eric nga dako nga personalidad. Balik lagi kan sa patulong taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasagtara sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat aksyon dyan. May pahapon may gabi dira sa kay classmate Romel Pagsuberon, kay Nang Bibi, Tatay Tony Hisulgon, Nanay Biging, Nora kag Jinjin, alin sa Babes, Mango Stand, Bangga Julia, Valladolid. Kay mo sila sinamakan daw. Inday Jin Hisulgon, no? Si Inday Siska ga monitor man sa ato. Salamat kita kay Inday Siska sa padayon nga pagsuporta pamati diri sa aton palatuntunan. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibanon Action Night Patrol Program, Huwebes edisyon magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Biyernes. Ato sa rin nga mapatrol unit reporters in action. Nga nagpangalagad ko kami sa action Percival Binamor, Roger Gutib, John Diaz, Action Ninyo Bugina, News Center Action na Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert, Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sulat Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kasabong Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos. Hasta la vista yung magalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.